The Hiligaynon word pungko means to sit down. Pungko. Pungko. Nagpungko siya sa salog. Nagpungko siya sa salog. So, he or she sat down in the floor. So, salog is floor. So, nagpungko siya sa salog. Nagapungko pa sila sa bangko. It means they are still sitting on the bench. A bangko is a bench. Sila is they. So, nagapungko pa sila sa bangko. Pungko kamo didto. It means sit down there. Didto is there. Kamo is like all of you. So, pungko kamo didto. Pungko kamo didto. Gusto ko magpungko malayo sa lamesa. It means I want to sit away from the table. Gusto ko magpungko malayo sa lamesa. And that is all for our Hiligaynon word pungko, which means to sit down. Pungko. Pungko.